Sa aton nga linya si Barangay Blumentritt Kapitan Alan Martinez. Kap, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Hello, Kap. Hello, Kap, mayong gabi. Sir. Yes. Mayong gabi. Si Action Marlon, Kap, live kita subong sa palatuntunan Action Firing Line dari sa DYEZ Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Kap. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Okay. Una gid, Kap, salamat sa imong tiyempo ha ginhatag diri sa Action Radio Bacolod kay man damo gid subong, Kap, sang taga Murcia ilabi gid dira sa Barangay Blumentritt. Ang gusto gid ba na makahibalo kung nano gid bala ang natabo sa sining report ni. Ang report kinabaton ko diri is pagbawi sang banwa sang pundo sa kuntani proyekto para dira sa imo sining barangay. Pwede mo, Kap, masaysay kung ano gid ang plastada sa ni? Sa luwat mayong gabi, ang natabo sina kagapon, alas 2 ng hapon, in-explain ni Mayor Jerry Roas, ang realignment nga project nga matabo sa diri sa amon sa Banwa sang Murcia. So may mga 4 ka mga kategory naging pang-realign. So ang iban duay ko naging consider, pero nakita ko nga nadala ang isa ka concrete road concreting tagalaba sang 75 meters to 80 meters nga gabili 609 nga ginambalan niya ko nga siling niya sa una pa lang dito nga istorya siling niya sakon ining 609,000 nga budget wain na ni kay gamito na ni sa lain nga project kay tungod nga ikaw kapalan madagan ka, nagdeklarar ka madagan mayor, taga pangunsa ka sakon. So, ti kabudlay man nga kwan. So, amo tong time. Nga nagsiling ko, ti mayor, why ko na-expect nga mo na din kantuan ko, nga mabatian sina, nga ginakasubo ko, ged. So, ti siling ko dugin pangako mo naman na sa pumuluyo sa Barangay Blumentritt, actually sa data sa proper. Oo, so di ginulat na sang tao kay siya man ato nag-explain sang time nga ato to sa telepono na mumuloyo nga igata gina kag siling niya budgeted na. So nakibot ko nga nga way na ginatag sa amo lang ng rason kay nabatian niya. Nga si Kapalan Madlagan Mayor Bungo siya sa nabatian niya. So mo na silang natabo. Road concreting pilagani tong kalabaon sa dekap? Pila ka meters? Gintakos ko na do mga 80, mga 79 meters. Okay. Road concreting allocated na ang budget kag naka-schedule lang kuntani kung saan oni umpisahan ang supposed construction sa de? So actually, sir, kung ibutang na pa sa nagligad pa, hindi pa ako ang kapitan, kagawad ba lang ko, ako nagimo sila sa program of works, sang time pa na sang before nga kapitan. Last, wala pa to, unsipon mo, mga 2 years na siguro, sir. So, subong nag-abot nga ako ng kapitan, so abi ko, may tinguan ko man nga madayon, naging pangako ito, so sa lipay mga pumuluyo, so pero ato nga time kagapon so nakibot ko nga ano nakabo. Okay. Hindi na ako na madayon. Ang 609,000 peso pondo ini siya halin lang sa Banwa. Oh yes, sir, sir. Why actually, sir, ang totoo sila, ang totoo sila is 900,000. So, ang Banwa, ang iya nga matag is 609 lang. Before, 700 pa na. So, sang December, nag-609 na lang. So, bali ma-counterpart pa si Barangay Captain, kag si Haris Nanduani, nga tagiyaman sang isa ka subdivision, nga nga isa man nga makabenepisyo sa nga dalan. Lapit lang na siya sa division. Okay. So why ka na nag-question kay Mayor kung nga amo niyang natabo kag amo lang to ang naka-mention giman si Mayor sang tinaga nga madalagan ka Mayor raw? Actually nagambalik ko isa para for clarification. Siling ko nga ang Mayor nga ginuntat mo na kaginbawi mo ng project sa anong nga rason. So simple lang man ang sabat ni Mayor.
ginbawi ko na, inanguntra ka sa akon, kay nakabati kami, nga mapadagang kami yun sa 2025. So, natibot ko. So, video bilang isa ka kapitan, nagsiling na lang ko nga, di mo ko pwede nga magalagi ka pa. So, una maangkot ko ulit sa iya. So, if mayor nga, ikwaon mo na, so, why not choice? Nya, wala na, kinangontra ka na. So, amo tong time nga nag-walk out ko sa meeting, actually, bago pa lang nagsugod tapos lang nangadi kami, tapos nagpungko, nag-introduction, tapos in-explain niya mga various project, 4 ka project, nga i-realign niya, so nadala to, so amo to natabo. Okay. So sining ko sa iya, sa mayor, iway naman ko mahimo kung amo nang imo plano, gingkuhaan mo na ako gani, duli to pad project, nga ang katarungan pang barangay, kung sa lupon pa, okay man na. Pero every project siling ko, sa pagkaintindi ko, supposed to be magagi sa mayor, sa barangay kapitan. Kasi siyempre, for the sake natin, amo nang layitay, ngayon tindog ka pa ng barangay na, o nga, while man taga-respetar sa ila. So, at nagalin do actually, ang, nga, ko gingkwa mo na nga ang dolito pad na, nga ginatag mo sa akon sang Huwebes 60 strands, pagka next day, gimbawi mo, pagkatapos gimbalik mo sa kagawad na lang, so baliwala lang ko to. So iniya naging kwan ko, naging pangako, inis kumuluyo. So that's the time nga nag-question ko siya. So anong mga rason ng mayor kung nga ang naging pagkatag? Ang rason niya isa lang, sir. So nung nagsulit lang ka, ang rason niya isa lang, nga sila niya kay nanguntra ka na, kay napadagang ka mayor kontra sa akon, so bawiong ko na kaya tago na sa isa ka project kung nga priority sa Marsha. Okay. Ano nakita mo daring motibo? Ayhan politika ged? Kung ako sir magtanaw, kita tanan at hag na kayo, nga mo gina. So, I think ang rason niya ko no, tungkol sa napadagan ko mayor mo. So, actually, ambal ko siya, mayor lawig pa man to. Wala pa man ta siling ang ina mga proyekto o kung inisubong eleksyon na. So, ina sa tani mayor, hindi niya akon para niya kumuluyo, hindi niya akon budget. Ginambal mo na ito pangako sa ila, so dapat kami mayor, ikaw na to explain kung ako. Why naman iban nga project ang banwa nga nakapending pa nga inag-implement sa barangay mo da, Kapitan? Actually, sir, ang mga project yan, subuli sir, puro ni national lang yung pangita. May mga, may 25 million po nga national project. Pinangita ko na yan sa lain. May taytay nga sa SRA. May ara, nga lain yan din yan sa Banualin. Amo man na ang kay board member nga ginatag sa akong board admin. Di ba no? Inaya may budgeted na. Inaya, amo lang na yung istorya na. Mo yung mga, so sa Banualan nga balahaling nga mga project, sir. Okay. Kantuan ko kap total na muno mo gidman ang imo sa plano nga papila bilang mayor sa Banwasang Morsya. Ang question ko is decided ka na gidman? So kagina no daw kapila ganing nga pamangkot, sir. So nag-decide sa gina sa except kay Brian. So I say what I said is ko 98% na nga madagan ko amo na dyan. Gito mangkot siya ko kung ano ginang kwan. So para sa ako niyo, sir, prangka na lang yung istorya. So decided na ko yan nga maran mayor sa isninga 2025. Okay. So ang 98% mahimo na ni 100%. Sir, kung patubangan niyo pa, basi 101 niyo pa eh. Sorry, sir, joke lang. Okay. Kag dari kap. Okay. Dari mo ni kap una ginanunsyo sa Aksyon Radio Bacolod na 101%. Yes, sir. Okay. So, ginambal ko na rin, sir, kay Dre mo na nagalin sa sining stasyon ang pag-interview sa akong before, so Dre ko ibalik ang akong desisyon. Okay. Imo ini personal nga plano o kung mayara sang grupo o kung tao nga nag-engganyo si imo nga dapat papili kagid mayor? Wala may tao nga nag-engganyo sa akon. Wala may nagsiling nga sa likod sa akon. Ako ni desisyon, kay nakita ko na kinanglan ako sa pumuluyo sa Banwasang Morsya, at kadamo nagigani ko sa bungang kasiling, may list na takap.
Okay. Sa relasyon yon ni Mayor Rojas, kamusta? Way man kamo sinisang hilagot anon sadto, lain na ibuot sa una, way man? Wala kami ang may ginlainan ni Mayor Jerry Rojas. Aha. Huwag kami sir, alin man siya, sino wala ko may ganon. Isa lang niya hanggang kuwanan ko sa iya, kung nga bala, amo lang sa iya kagapon. Kag sa mga duli projects, kag salin sa pagsugod ko ng daog ko sa bilang isa ka kapitan, wala ko may nakita kay Mayor Jerry nga daw ka gitsakon sa sa mga projects. Kung di sa may ara, sir, prangkang istorya, may ara sila nga ginatag nga siya, may ara di panambak sa dalan. So, kabaton, kumanti, siyempre, sino hindi pala gusto sina. Yes. Okay. So, pro subsidy nga, amo na, subong, ang natawag na subsidy, wala ko pa yung maganing mabaton. So, komo, gin-confirm mo, 101% papili ka mayor sa Murcia. Ikaw, mayor, siyempre may aragid ka vice mayor, ka mga councilor kagid nga dapat updon. May mga nag-approach na sa imo nga gusto mag-upod kag magkandidato man upod sa imo, or may ara ka na sang ginapaminsar nga pa-updon sa imo sa linyada, Kapitan? Sa sumong sir, may ara na, pero hindi ko lang mapansin nyo. Sigurado na nayari, ara na sila. So, for the protection man, kay di sila ni gastar pa man. So, ang ako niya mambal, may ara na, nakapastar na sila. Arikap, subong damo sa mga nagamonitor nga taga Murcia. Hindi lang sa barangay Blumentritt, kundi sa bilog nga Banwa. Ano ang mensahe ni Kapitan Martinez? Ang mensahe ko lang sa bilog nga barangay Blumentritt, sa akon mga constituent, nakita nyo naman sa 8 lang kabulan kung ano ang ginimo ko, kung ano ang natag ko sa inyo, hasta subong. Ang akong serbisyo, alin sa inyo, alin sa pagbata, hasta sa katapusan, hasta sa inyo kapawayan. Ara ko sa inyo, amuman sa bilog nga Banwa sang Murcia. Ang ako niya mambal sa inyo tanan, kamuman nagkadto sa akon, kung ano ang inyo kinanglanon, si kapalan sa kapigado nga tawo, managdako sa Banwa sang Murcia, nga wala ginapaminsar, kag wala nagpapadlakan bilang mayor, para lang saya o galingon ko sa isa ka tawo. Nagpadlagan ko para sa inyo tanan, nakita og ang inyo kinanglanon, nagkabalo ko kung paano ko naya ubrahon kag gilihan. Sa aton kag sa tanan sa inyo, ang kapamatiman sa sininga estasyon, isa lang gid ang mababiling ko man sa inyo. Sikap ala na ang tawo nga isa ka bigado. Nakabalo kung ano ang aton pagpangabuhi, ano kabudlay ka magpa-hospital, kag kung ano ang ideya nga mainitanan, matugunan naton, hindi lang sa kulpyada, sama-tama, pero kasigurado gid ko, kakamutanan, ara ya sa insakto nga mga kamot, kag makabulig gid sa inyo sa tanan nga tiyon. Kap, isingit ko lang, kung gabonitor subong si Mayor Jerry Rojas, may palabot ka sa iya. Kami say. Ang mambal ko lang kay Mayor Jerry Rojas, kung maghambal ka sang nagtabo do kagapon, kag nabatian ko gina sa iban nga istasyon, sa isa mga istasyon nga nagin-interview sa kagapon mayor, nagambal ka na, bawion, waon mo na. Tapos kag inahambalon mo naman ko, ihatag mo naman uli. So, isa kapag respetar si mo kay bilang na senior, huwag ko ginakalipatan. So, once ka mong mambal sa tanay sa tao, himuon pa na. Hindi ta na pagbawion pa. Kaya kung nahambal na sila, labi na gid kunara to sa kanginan, kag sa tumuluyo nga tubang sa aton, hindi na tayo magsiling nga pagkadason nga adlaw. Hindi ta naman pagatag sila. So, serious niya ang paguyat bilang isa ka leader o bilang isa ka may isang Banwa sa Murcia, kung magambal ta, o kung maghatag ta sa isa kakayuhan sa ila, alaryoson ta, hindi bala amay manangambal mo. So ako yung mayor, respetar ko si mo, wala kay kuya kung ano nga may mambal si mo, kaya kung ako yung pagtanawon nyo, bata kuya sang balhas, sang isa ka sinda, kamuya sindiro. So ang ako na nga mambal, tanda, ang pumuluyo, nagakinanglan sa imo immediate nga bulig, sadlaw nga tanan. Ang ako bagid isa nga mambal si mo mayor, ang imo mga constituent sa Banwa sang Murcia, gawlat sang bulig,
Sir, daw tanan. Madamo yung salamat, sir. Muna na mambal ko siya. Yes, nice talking to you, Kapitan Alan Martinez. Kabay pa mangin bukas lang ay mo sa communication sa Aksyon Radio Bacolod para sa iban pagid nga development kag information. Labi na sa ning anunsyo mo this evening diri sa Aksyon Radio Bacolod nga 101% ang imo sa plano pagpili dayon na gid. Kap, salamat gid. Yes, sir. Salamat kag mayong gabi. Mayong gabi, sir. Action firing